Positibo nga ginkumpirmar sang biktima nga si Shefril Magdadero sa mga kapulisan sang Pavia Municipal Police Station nga ang ginatudlo nga person of interest sa ginapayag hungod nga pagbunggo sa ilang nga mag-asawa amo ang suspect sa natabo nga insidente. Sa exclusive nga interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Daji de Lima, hepe sang Pavia Municipal Police Station, ginpayag sini nga matapos nga ginpakita ang mga laragway sang suspect nga ginkilala kay alias Bobot sa biktima nga si Magdadero, nag-ura binikag positibo nga ginkilala ang suspect. Sa pagpangusisa sang K5 News FM Iloilo, ang ginatudlo nga suspect amo si Rudolph Bobot Chavez de la Rosa sang Kalinog Iloilo, isa ka negosyante sang trucking services. Gindugang pa ni Dilima nga padayon sa karon ang ila pagtipon sa mga ebidensya agod makafile sang kaso batok kay alias Bobot. Payag pa sang opisyal nga sampaw-sampaw nga kaso ang pag-aatubangon sang suspect nga ginalakipan sang murder, frustrated murder kag malicious mischief ang ila iga-file batok kay De La Rosa. We are collating na sang mga pieces of evidence, hoping and praying makumpleto na naton this Friday, no? Kag base masapar naton Friday, no? In God's grace, if masapar naton ma-file naton by Friday, if not base Monday ma-file na naton. Sa karon makabig na nga partly solved sang Pavia Municipal Police Station ang kaso sang mag-asawa. Kagini si K5 Nicole Castañeda Teprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.